Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Bacolenyo kag Negrense lunsa nag-top 2 sa November 2020 Physician Licensure Examination. Ginaduso sang DepEd nga limitado nga face-to-face classes sa 2021 wala gin paboran sang Act Bacolod. Sa balita nasyonal, kaso sang COVID-19 sa Pilipinas naganumo na sunod sa Department of Health. 15 ka mga quarrying firms sa palibot sang Bulkan Mayon ginpauntat ang operasyon. Mayong aga Bacolod, may aga Bulugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Nobyember 27, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa na. Good morning na sa aton nga mga nag-monitor dira sa Facebook live sa atong suning nga Aksyon Balitang Bayan numero 1. No? Good morning sa aton of course mga suki naton dira nga mga followers. Nestor Astorga Jr., good morning sa imo. Maang agaman sa kay Alex Monteza. Sa kay Zinaida Nesia Valencia from Valenzuela City dito sa Metro Manila. Sa kay Myla De Quito. Nestor Astorga, maing agaman, maing buntag sa imo. Vicente Similiano, sa check-in hotel, Mabuhay Aksyon Radio. RR Montua Rehinio, maing aga, inupdanay naman kita sa bagong handom kag paglaom. Taga Barangay Alangilan. Manjo Arnejo, kag kay Michael Joseph Hilado, dira sa may handumanan. Good morning. Of course, ang aton nga President, Dennis Richard Timor Roma. Good morning man sa imo. Sa kay Cory Vidaha, sa kay Carlo Abeto from Victoria City, Barangay 6A. Sa kay classmate ko, Susan Jaime Allen, may agaman. Rebecca Cabral, good morning. Kay Remia Garcia, of course, mayong agaman. Kag kay Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning man. Grace Torrecha de la Cruz, Ray Tuhao Tinosan. Sa kay Jonabel Hayawon Laison, Rian Montesa, good morning sa imo. Girlie Sumugat, dira sa Phase 3 sa Barangay Panungoy. Girlie, kumusta ka na? Maing aga dira sa imo, no? Sakayan Sinestor Gagli taga Tubacon, Dinagat Island. Oh, grabe. Marlo Valencia Diaz, si Malu. Good morning dira sa imo, Malu. Sundors, o ma-follow mo? Yes, Action Boy. Si Alex Monteza, nabasa mo na? Okay. Hindi na siya pwede malimtan kay top fan na sa ngadaan. Yes, oo. Congratulations. Top fan na siya galio. Good morning. Ano ni sila ni parintihan sila guro ni Rian Montesa.
Base. Galing kay si Z lang galing ang Monteza ni Sir Alex Monteza. Ayan ni Sir Rianya Rianya S. S. Basta tupad balay lang goro. No? Pwede lang. Pwede tupad balay kay di man tupad Monteza. Mantusan niya S lang kuya para daw lain, no? By the pero way, sa aton kaiba nga mga listeners bala, sa aton nga mga followers dira sa US, Happy Thanksgiving Day karon nga adlaw, no? Sa kay damo taday, kay Jelly, good morning. Sa kay Vanessa Mayo, sa kay Susan Jaime Allen. Si Sir Rupert. Okay, One Ball Gallo. Kalimtan mo pa ang pero mo ginatawag. No? Kay Roberto One Ball Gallo. Kay ano mo, kay classmate mo, sakop na siya. Sa sino ang classmate? Si Susan yan ang classmate ko. Si Lilian. Lilian niya sa Australia. Australia. Hindi na siya sakop, yan. Hindi na siya sakop. Australia na na siya. Ate, sige. So, happy Thanksgiving dira, no? Sa tanan natin dira nga mga naga-monitor sa US, no? Happy Thanksgiving, gid. Karon nga adlaw. At sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. Diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagapasalamat si Dr. Patrick Mabugat sa pamilya kag tanan nga abyan sa suporta ang hinatag sa iya halin sa pag-enroll sa University of St. Lasal College of Medicine tubtub nga nag-top 2 sa November 2020 Physician Licensure Examination. Si Mabugat ang anak sang isa ka pulis kada nakakuha sang 88.58% nga rating sa examination. Sa interview sa Action Hotline, ginakabig ni Mabugat nga bonus na gid lamang nga nag-top 2 siya sa board examination. Bangod luyag niya lang nga makapasar ka makabulig sa iban. Doon nga pa ni Mabugat, nag-intern siya sa Philippine General Hospital kaysa pag-umpisa sa pandemya. Imbes nga magpauli sa siyudad sa Bacolod, nag-volunteer pa ini sa isa ka bulan bago nakita nila nga kinanglan ang ila serbisyo. Palayag ni Mabugat, wala siya sa plano nga magtrabaho abroad kaya nagpasiguro nga magapangalagad diri sa Pilipinas. Ang Physician Licensure Examination ang ginpatigayon sa Nobyembre 10, 11, 15 kag 16. Naibaluan si Mabugat ang hinatagan sa scholarship ni Anay Negros Occidental Governor Alfredo Marañon Jr. Ako inspiration, it's not ako inspiration ng family ko, kid. Okay. Hindi ang success mo niya, depende man sa privileges na kakakuha mo sa kabuhi mo. Kung may supportive ka nga family, may ara ka sang may kaon kita ni sila misa, damo din mo drama mo na very thankful ko sila sacrifices nga natagpertakon. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Patrick Mabugat. Nangimabaw man ang isa pa ka negrense sa November 2020 Physician Licensure Exam. Si Dr. Adrian Emmanuel Teves nga nagraduar sa University of Santo Tomas ang taga Negros Oriental kag nakakuha sang 88.58%. Si Teves kag Dr. Patrick Mabugat nga isa ka bacolodnon ang parehas ngayara sa ikaduha nga pwesto. Si Teves ang top 2 months adto sa Physical Therapy Licensure Examination sang 2014. Si Teves ang bata ni anay Congressman kag karon Bayawan City Mayor Pride Henry Teves. Wala nagapabor ang Alliance of Concerned Teachers o CONACT sa siyudad sa Bacolod sa proposal ni Education Secretary Leonor Briones angot sa posibilidad nga pagbalik sa limitado nga face-to-face classes sa 2021. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni ACT Bacolod President Josenito Makilan, nagakangawa sila sa proposal ni Briones bangod dapat tatagan sa prioridad ang safety sa mga kabataan. Suno kay Makilan anuman ang proposal sa DepEd sa national ila ini nga pagatunan kag maghimo sa nagakaigo nga tikang. Duga pa ni Makilan naka-adjust na kuntani ang mga manunudlo sa ginapatuman nga blended learning. Para kay Makilan sa tion nga madayon ang proposal ni Briones, hindi niya na pagpaeskwelahon ang iya nga bata. Kami na nangangawak na kami sa mga bago sa mga proposal ni Secretary yun
may face to face sa January daw. Unang daan na wala pa ng vaccine available. So, dito sa balita sa Magigat to, mga May pa ko na maabot. Ang kabahin sa pahayag ni Alliance of Concerned Teachers President sa Bacolod, Jose Nito Makilan. Operational na ang isolation facility sa Bacolod City Police Office ug BCPO Police Station 2. Ang isolation facility ang nahamtang sa sulod sa compound sa Police Station 2. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Captain Leo Estopa nagpatukod sa isolation facility sa kapulisan agod mangin temporaryong custodial facility para sa mapreso nga bag-o nagkredakpan ka nagapaydalom sa COVID-19 test. Ang budget sa pagpatindog sa isolation facility ang gikan sa Association of Barangay Councils of Police Station 2 nga ginabugusan sa 12 ka numbered barangays. Pagpahayag ni Estopa, ginabulubanta 40 tubtub 50,000 pesos ang gasto sa pagpatukod sa among facility. Nibaluan nga sadto may preso sa Police Station 2 nga nagpositibo sa COVID-19 nga naglaton sa iban nga mga kapulisan. Natala na nga magpag-example si HPG Provincial Head Captain Robelito Mariano sa lokal nga pamunuan sang Banma sang Valladolid para sa pagtsakyar sang ordinansa sang Banwa may angot sa trapiko. Suno kay Mariano magpag-iangot na sa iyang hepe o nagpag-iangot na sa iyang hepe sang Banwa sa kag nagpakabahay nga mabuligan ang ila sining hanay para madisiplina ang mga motorista nga nagalabay sa ilang lugar. Duha pa ni Mariano bangod sa asod-asod nga aksidente sa dalanon sa mga banwa, nagaplano ini nga magpag-example sa mga opisyal para ma-review ang layi sa trapiko kag maghatag sa pila ka masusyon agud malikawan ang pagluntad sa aksidente. Nagaplano man si Mariano nga mangdakop ka mag-issue sang TOP o Contemporary Operators Permit sa mga pasaway nga mga drivers nga nagadala sa mga salakyan nga kabig nga unworthy vehicles kag hawanan ang masalakyan sang masalakyan nga nagabalabag sa dalan. Magpagigangot man ini sa DPWH para mabutangan sa mga signages ang accident-prone area. Kalakip na ang pagplastar sa masuga sa mayor nga dalanon. Hilway na sa katalagman si Angeline Magallanes matapos ginluthang sa iya live-in partner nga ginkapatay man sang iya manghod nga si Rigor sa MA Homes Barangay Tanza Banwa sang EB Magalona nagligad nga Miyerkules sang hapon. Suno kaya Police Captain Joseph Catunina ang hepe sang EB Magalona PNP nakabulig agud makaluwas si Magallanes sa kamatayon matapos maglapos ang bala sa iya lawas. Samtang ginahanda naman sang otoridad kaupod ang pamilya sa mga biktima ang pagpasaka sang kaso nga murder, frustrated murder, physical injury kag paghupot sang illegal nga armas luthang batok sa suspect nga si Alejandro Celendron. Ang suspect ang kilala nga manughilot sa Silay kag kaiping nga kabanwahanan. Nag-ugat ang pagpangluthang sa suspetsado sa live-in partner sini kag kay Rigor sang makitaan nga naukay ang iya tinago nga kwarta nga 90,000 pesos sa ila hiligdaan. Ginaligar nga una ginlabo ini sa nga napatay ang suspect apang wala maigo kag nagkuha sa armas nga gilayon ginpangluthang ang mga biktima. Sa sini nga insidente nasa labat ang ila tupad balay nga si Winifredo Justo apang hilway naman sa katalagman. Ang suspect ang nadakpan o kung nadakpan gilayon kag preso sa custodial facility sang EB Magalona PNP. Wala na mga palagyo pa ang isa ka kawatan sa isa ka establishmento komersyal matapos manakpan sa akto nga nagapangawat ang ining suspetsado ginkilala kay Stephen Ramos, 32 anyos, kabungluyo sa Purok Dawis, Barangay 14, Siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Major Joel Sidel, ang hepe sa Police Station 1, nakita sa security guard nga si Reggie Ledesma ang pagkuha ni Ramos ng tablet, dinusena nga ma-brief kag boxer short sa mga baligyaan. Gindayaw naman ni Sidel ang kaalerto ni Ledesma, rason nga nadakpan si Ramos. Masobra 7,000 pesos nga bilis ang gamit kag brief kag boxer shorts ang nakuha ni Ramos. Nagapilar si Sidel sa matag iya sa malaligyan sa downtown area nga mag-alerto sa kawatan bangod sa nagapasulod na ang panahon sa Pasko. Gin-hold up sa motorcycle riding in tandem ang isa ka gasolinahan sa barangay Mabini, Banwa sang Valladolid kahapon sang hapon. Duha ka mga persona nga nakasuksok sang helmet kag sakay sa motorsiklo mga sospetsado. Sunod kay Valladolid Chief of Police Captain Wilfredo Binoman Jr. Pag-abot sa mga sospetsado sa gasolinahan, gindiretso sinisulod ang kahera kag ginkuha ang kwata nga suno sa tagdumuluhan sa gasolinahan, hindi masobra 6,000 pesos. Sa investigasyon sa kapulisan ay baluan nga nagpalupok pa sang armas luthang ang mga suspect.
Gilayo naman nga nagpalagyo masuspetsado. Nakakuha na sa kopya sa isa ka CCTV footage ang mga kapulisan agud makilalaan ang masuspetsado sa krimen. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:20. Kag sa ato naman mga Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gaulam sa kuno sa imo cellphone. Gaulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga-online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga-complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kami si mama, kaya si papa. Good morning na sa kay Esteban Moreno Rex, watching from Kabankalan. Sa kay Jimmy Diaz from Masbate, mayang agaman. Kay Kilid Jelly, thank you kuno sa greetings. Rizali, good morning dra mare. Sa kay Rizali, another kumare ko, si Almira Borbon Torres. Kumare ko ni nga. kapabatsyag ng mga kumare mo. Kapabatsyag na sila. Muni guro ang pinakatahom sa mga kumare ko. Wow, nadayawan pa si si Almira. sino gani? Si Ma'am Almira. Muni sa guro ang pinakagwapa. Basta mga Almira, Ako mga beautiful. Basta Basta mga do ka Almira. Almira ang name, do ka mga beautiful. Hindi ka ma-beautiful, no. Actually, mga kumare ko, puro mo na yung mga beautiful. Galing siya, ganyan ang beautifulest niya. Ilya, good morning, man. Aksyon Dorel is truly back. Gold is out, black is in. Just like gold hair of Aksyon Dorel. She is super indestructible. Kaya itong magliligan ako face mask ko, so hindi mo siya. Sige, go na Thank Aksyon you, Dorel. RR. Kay Dennis Richard Roma. Ari na siya. Ang kapid ni Dennis Richard Tibo Roma. Si Dennis Richard Roma. Kapid din sila nga duwa. Good morning. Malanda ka pagpamati sa Banwa sang San Enrique. Doon nagpangisda siya sang last, no? Anong pangisda? Ano gani? Nagapahawas punong Okay. Tilapia mo. Oo. Kaya Kathy Cabrillo Strediente, good morning. Veronica Echauz, good morning man ma'am. Kay Sally De Sousa, good AM Aksyon Dorel and Aksyon Boy. Greet lang taga Sam Village. Good morning everyone. Si Renan Nice pa yung ngayong, combination inalaktawan ka mo. Sino? Renan pa yung ngayong. Ari pa siya sa Piaz. Okay, sige. Late night sa monitor nga duwagi di Aksyon Boy, no? Sige, dito siya. Nadula na no. Nag-ano na no. Sige, Aksyon Boy, kalanay. Go. Sige, sakay. May ikaw tibarduhin nyo. Kumari ko man eh. Kumari mo man. Araw mo gid. Ay, mayo lang gid ginambal mo beautiful. Tanan mo kumari. Tanan din sila. Anthony Jones, Havilio Seblano. Dira sa may Barangay Inayawan sa Kawayan. Good morning, dira sa imo. Kay Joylyn Sumadia.
Dali lang, din na to. Ari na si Doña Elena Aligarbes. Good morning. Doña Elena, mayong aga. Kamusta nga aton dra nga Changging? grocery store? Grocery store. Grocery store na bala sa May ngalan nga nito siya nga mayon ni siya kay sa utang bala hindi siya strikta. May ngalan na sa sagwa niya buwas lang utang. Sumot ka pa utang saya. Pero buwas lang. Oo. Tapos pag-abot mo pagka-buwas yun. Buwas naman yun. Kaalam, gijabla kay Nakita Doña mo daw, Elena. pwede ka utang, Doña Elena. Niya kita mo daw, ay, niya buwas ng galit. Sige. Di balik ka naman pagkaaga. Pagbalik mo, di pwede na ko utang, kita mo daw, niya ay buwas ng galit. Kalain, kaalam kay Doña Elena. Kay Sir Stephen, Mangle Action Boy, dahil sa may Victoria's PNP, mayong aga. Gapamati man siya. Okay, sige. Kay Antoinette Piliado, good morning. Kay Dodoy, kag Arlie Piliado. Kay Melcho, kag Aplasan, Sawi sang La Carlota from Canada Action Boy. Good morning. Sige. Oh, mayo lang Ronnie Villanueva, sa iasawa ko na si Carol. Good morning, man. Jomar Ayagan. Sa brother niya ko no, happy birthday kay Jojit Ayagan. Happy birthday, Jojit. Happy birthday! To you. Yes. Subong adlaw, isa pa lang nagpag-greet Isa pa birthday lang. na. Jocelyn Aracivita Olak. Sige. Abraham Ortega. Sa Kingdom of Saudi Arabia. Sa Riyadh. Gadamol kung ulan to. Ulan gali sa KSA. Oo. Gabi ko. Gali. Si sino to, Action Boy? Si Kwan, si Abraham Ortega. Gadamol diri ang ulan siguro sa KSA, sa Kingdom of Saudi Arabia sa Riyadh. Dennis Richard Roma, hindi na sila kadugo. Ano ni Dennis Richard Tibor Roma, ya? Di ka ano eh. Kaano sila guro ka tulan? Nakalain sa katulan. Kalay. Kay Gracia Hareta Hor Vidalia, good morning man sa imo. Kay Julius Dra, kay Aya, maing aga. Sige, go. Joseph Pacifico, Action Boy, good morning. Kay Daresa Lacerna, good morning. Rizali, good morning. Sige. Standby na sa balita lokal. Abal ng balita. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Detalye na sa mga balita nasyonal. Naganubo na ang COVID-19 cases diri sa Pilipinas. Giapang ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. May pila pa ka may area sa Pilipinas nga nagasaka naman ang kaso kag ila ini sa karon ginamonitor. Sunod kay Vergere, sa una pa nga semana sa Disyembre may baluan kung may impact damlag lang ang bagyo sa kadamuon sang COVID-19 nga kaso. Una ang palayag sa mga eksperto sa University of the Philippines Octa Research Team nga ang kadamuon sa bago nga COVID-19 cases sa National Capital Region ang nagsaka sang 6% apang ang reproduction number sang virus sa pungsod ang yara sa below 1. Naka-record ang Department of Health sang 1,392 kabago nga COVID-19 cases nga nagresulta sa 424,297 ka mga total cases sa Pilipinas. Pinakamadamong nga bago nga kaso ang na-record sa Caloocan City nga may 77, Cavite nga may 73, Laguna nga may 73, Davao City nga may 62 kag Quezon Province nga may 60. Sunod sa DOH may 328 kabag-o nga nag-ayo sa masakit o kunyara sa 387,266 ang total recoveries. May 27 naman nga dugang nga patay o kunyara sa kabilugan nga 8,242 ang death toll. Ang Pilipinas ang may 28,789 ang aktibo nga kaso kag 84% dere ang mild cases. Nagpanugya naman ang Food and Drug Administration nga hindi pwede nga baklon ang Chinese traditional medicine nga Lianhua King Wan nga wala sang reseta gikan sa doktor. Suno kay FDA Administrator Yusek Eric Domingo, ginaprubahan sa Agosto ang bulong para sa mild symptoms ng COVID-19. Dunga pa ni Domingo, kinahanglan ang bulong sa tion nga mabudlayan sa pagginhawa kag kinahanglan man nga magkadto sa ospital.
Nagpanumdum si Domingo nga hindi ini pwede nga imnon sa mga hypertensive ka mga pasyente nga nagausar sa monoamine oxidase inhibitors. Sunod sa doktor, hindi basta-basta nga mabakal ang bulong, kag nagpanumdum nga madamo man sang sini nga bulong apang peke. Naguntat sa pag-operate ang 15 ka mga quarrying firms sa palibot sang Bulkan Mayon bangod sa pila ka mga bayolasyon. Sunod kay Mines and Geosciences Bureau Bicol Director Guillermo Molina Jr., siyam ka mga operators ang naga-excavate sa gwa sa ila permit area, samtang 6 naman ang wala o kung expired na ang Environmental Compliance Certificates o kung ECC. Ginmanduan ang siyam ka mga kompanya nga rehabilitate ang ila areas of operation, samtang 6 ang ginmanduan nga magkuha sa ECC. Sulo kay Molina, ang iba nga kompanya nga wala sa listahan ang pwede makapadayon sa ila operation pero subject sa strict monitoring. Una nga nagmando si Environment Secretary Roy Simato nga isuspend ang quarrying operation sa palibot sang bulkan matapos nagapakita sa inisyal nga investigasyon nga pila ka quarry operators ang nagbilin sa ila stockpiles sa tunga sang suba kag ini ang ginanod sang baha. Ginpakamalahot naman Interior Secretary Eduardo Anyo ang Makawayan Block sa Kongreso nga wala nagkondenar sa Communist Party of the Philippines. Ginpahig ni Anyo nga dismayado ini sa grupo nga wala na makita ang linibo ka mga kalakasan nga nahimo sang Communist Terrorist Group. Ginatumon ni Anyo ang CPP kag mga kalyado nga organisasyon lakip na ang NPA kag National Democratic Front of the Philippines. Para kay Anyo, mayara sang sala kung magpamaliban ang grupo ng mga elected officials sa pagkondinar sa CPP, NPA, NDF. Madamo sa mga rebelde gikan sa Central Visayas ang nagdesisyon nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Mismo si PNP Chief General Debod Sinas ang nagatubang sa mga nagsurrender nga miyembro sa New People's Army o NPA gikan sa nasambit nga rehiyon. Ginsurrender man sa mga nasambit nga rebelde ang madamo nga armas kag mga bala, isa ka pump boat kag pila ka mga subversive documents. Ginpasiguro naman ni Sinas nga ang mga nagsurrender nga rebelde ang buligan sa pagpreparar sa mga dokumento nga kinahanglan agud mangin kwalipikado sa bulig sang gobyerno sa idalon sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ICLIP. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Inyong ipapatiyan ang aton mga balita. Diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon